Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:37. Mayong hapon na naman sa itong mga palangga nga mga tagpalamati. Sa nga itong man pagpangamusta sa inyo. Siyempre inyo kabus nga lagad upod ninyo tub-tub-tak na stress sa Miyerkules nga edisyon sa This Is My Life. Enero 27 tuig 2021. Ang aton man pagpangamusta kung nakapaniyaga na. Ano ang aton mga ginsaluhan dira, especially ano ba lang aton sudan panihaga? Bapaamo ka na balatawa, na? Aton man pagpangamusta sa inyo sa pihak sining masingki nga dalagan sang panahon. Mainit ang aton sa ni panahon, pero ti okay lang kay ti makita naton ang kasanag, pero halong-halong lang sa gihapon para man sa aton sa ni mga palangga nga mga tagpalamati. Ilabi na sa mga medyo may problema sa ila ikayong lawas nga hindi pwede ma-expose sa tuman kay init nga temperatura. Paano pa mo ka na bala, Tita Well? Pero okay lang na siya gihapon, Tita Wilma, di bala? Ang aton man pagpangamusta sa inyo sa pihak sang aton man pagpanghalong-halong sa aton paghalong-halong sa karon sa pihak sining pandemic nga aton ginapangatubang padayon kita iya nga sa diin baw indi gid kamo dira iya magsalig, ha? Ilabi na sini karon sining ginahalungay naton nga bag-o nga variant, ang UK variant sining COVID nga ini, no? Pero so far wala pa gid man sa mga masiling naton confirmed cases, no? Diri iya sa aton sa probinsya sang Negros Occidental sa Dakbanwa sang Bacolod, pero sa nahambal na naton nga kinahanglan sa gihapon ang mga paghalong ara sa aton sa gihapon. Apang bisan magkainano kita man magapadayon kita sa paglingaw sa inyo, magadulong sang pilaman ka mga informasyon, kag syempre pagbasa man sa mga ginapadala ninyo diri nga mga istorya, kabahin sang inyo kabuhi.
Gani, sige-sige lang kita. No? Lingawon naton kamo sa kutuban sang aton sa ni masarangayon. Sa karon nga hapon, syempre, Tito We, magluwang sa aton sa ni weather update man. Kabaluman kita nga mainit ang aton panahon. Pero ano bala sa bilog nga Pilipinas? Mainit or what? Hibaluon naton ina karon sa aton sa ni Weather Bureau ang pag-asa kag mga updates man ang dalagan sining COVID-19 kag sining bag-o nga variant ng UK variant diri sa Pilipinas. Kag magluwas man sina sa basahon man naton nga sulat sa siningapon oy kalipot lang sing iyagin padala iya nga mensahe sa itong sa ni text hotline pero kabalugig ko nagaproblema siya. Kay nga kung pabayaan mo man ini nga sitwasyon, no? Kung pabayaan mo ini nga sitwasyon, makahambal ikaw amo inang halinan sang pagdako sang problema sa tunga nila nga mag-asawa. Ano bala ina? So hibaluon naton ina karon sa ginpadala sang isa kabana, no? Nahalungod sa iya sini asawa paamo ka man balaya Tito Wilma, no? Kag syempre pa rin naman sa iton FYI segment sa siniya nga hapon kakaon ka mo cheese abaw namit na iban paborito na nilang cheese, di ba? Namit din man ang cheese kung magkaon ikaw kapin pa kung sa mga spaghetti, sa mga pizza pie, di ba? Iban gani ginapamasawan, maghimo naman dira na mga salad bala nga, let's say macaroni salad, fruit salad, whatever, di ba? Kag sa mga mahihiligon niya nga sa ila mga ginaluto, ginabutangan ginila sang cheese. Mamangkot lang si Tawe. Kung ano bala ang mabulig sang cheese nga ina sa ito ni kaayong lawas. May makontrolar bala siya sa eton sini lawas kung magkaon kita sina. Amo nang eton karong istoryahan. Gani, relax lang ka mo dira. Samtang ara ka mo iya nagapahunay-hunay kag nagahilay-hilay o kon nagahingapos sa inyo pagpanghimo sa inyo pinanyagahan kag sang inyo mga hilimuson dira. Opod man ang aton sa ni mga chikiting, opod man sa aton sa ni mga tita-titos, lola and lolo, sa mga mama kag papa nga ara man sa balay iya nga wala sa trabaho kay kabaluman kita sa karon nga panahon may ara iya nga mga iloy nga amo ang nagatrabaho, ang papa ara sa balay, may ara man nga, syempre, ang papa nagatrabaho, ang iloy ara sa balay, may ara man nga mag-asawa mismo, amo ang nagatrabaho tungod sa kamalahalon sang tanan. Tama, kamahal sang presyo sang tanan sa karon. Kinahanglan buloligay gid sa pagpangita para nga mapunan ang aton pagkinahanglan sa sulod sang balay ilabi na sa kinahanglanon sang aton mga kabataan. Ang launa 44 na Action Radio Philippine Standard Time kag ang mga ginabantayan man naton tag sa kahapon nga mga horoscope. Paagi man sa aton tag sa zodiac sign. Pero sa nahambal man ni Tita Wilma, aton man ihatag unagid dya ang aton sa ni update halin sa pag-asa. Ano bala ang dalagan sa aton panahon na din sa pag-asa? Ay, Tita We, ang amihan o ng northeast monsoon sa gihapon. Amo na siya ang padayon man nga nag-apekto sa bahin sang Luzon. Kaga suno man sa weather bulletin sang pag-asa, nag-experience sa karon sa magalumon nga kalangitan, nga may lakip iya nga mga pag-ulan sa bahin sang Bicol region, kag mga probinsya sang Aurora kag Quezon. Bangod sa northeast monsoon o kun amihan. Magalumo naman tubtob sa tubtob magalumo naman nga kalangitan nga may isolated nga pag tupa sang ulan didto sa bahin sang Metro Manila kag nabilin pagin nga bahin sang Luzon kag suno man sa Weather Bureau tungod sa gihapon ina sa amihan. Magadulot naman sa mga pag-ulan sa mga probinsya sang Samar bangod sang easterlies. Amo na nga kapaang. Tiyang nabilin nga bahin sang aton pungsod na maka-experience sa magalumon tubto, pagulugal tubto magalumon nga kalangitan. May ara man panilagsa nga pagpanalithi tungod ina sa localized thunderstorms. Diri sa aton sa Visayas ti amo na no. Magulugal
tubtom nga maging magalumon kalangitan naton, may ara man nga panalagsa kag lapta-lapta nga pagpanalithi na mahinay kag makhanay no. Kasarang at tubtob sa kasarangan nga dapyas ang hangin halin sa nakatunda na sidlangan ang mabatyagan sa bugos nga Visayas. Mabatyagan man sa Occidental Mindoro kag Palawan kalakip ang Calayan Islands kag syempre ang aton sini mga baybayon mangin makhanay tubtob kasarangan man ang pagdulodapya sang mga balon. Teng temperatura naman nga aton mabatyagan kun kaagahon okay gid kanami kay do kanami ipanimuron no. Nga kaadlawan ikaw sa pagbangon tungod matugnaw sa gihapon bisan mag-alas 7 na sa aga pero wala ikaw mahimo kay kinahanglan bangon kagid. Siga ano nga hindi ka makaluto sang imo dira pala mahawon, di ba? Oh yes, Tita Wilma. Ang aton temperatura, no, mga mabatyagan is from 24 degrees humalin kay inasang kaagahon to 30 degrees Celsius. So amo inang aton mabatyagan iya sa sini nga tinion, no? 30 degrees Celsius. Gwa ka na kay kapaang. Okay, si Haring Adlaw kay naman nagbutla kag napakita sang iya kasanag kag nagpabatsyag sang iya kainiton alas 6:12 sang aga kag magatunod siya karon sa hapon alas 5 or karon sa hapon. Karon gid yaman, no? Karon gid maghapon-hapon pa gid. Alas 5:50. So inang aton sini weather update halin man sa Pag-asa ang aton sa New Weather Bureau. Kag sa pila may naton ka mga update syempre sa palibot sa aton pungsod Pilipinas. Wala do siya gali Tita We, hindi ari ang mga pasahero bala from Czech Republic nan. Ang mga pasahero nga halin sa Czech Republic ti ginapa hinay-hinay man, no? Magluwas Tita Wilma nga ginapahinay-hinay, may ara man mo ginlakip sa travel restrictions sa Pilipinas. So, diri sa aton pungsod Pilipinas, ang aton gobyerno magapatuman sang travel restrictions sa mga pasahero nga halin sa Czech Republic bangod sining bag-o nga UK variant sang COVID-19. Ang hambal ni Presidential Spokesperson Harry Roque mangin effective ining travel restrictions karon iya sa tungang gabi alas 12:01 Enero 28 tuig 2021. Hambal ni Roque ina may angot man sa detection sang UK variant na kaga ang talatapan sang presidente paagi man sa Office of the Executive Secretary nagadumili na sa pagpasulod sa Pilipinas sang mga dumulo nga mga pasahero. Halin kag syempre na ang halin dito sa Czech Republic sa sulod sang 14 days immediately preceding arrival in the Philippines effective January 28, 2021, 12:01 a.m. Manila time until January 31, 20 and 21 or 2021 ang hambal ni Roque. Kaghambal niya pahanugutay naman ang mga pasahero nga halin sa Czech Republic nga makasulod sa pungsod antes. Kung mga karon before bala sang 12:01 makasulod sila yanan. Also effective immediately Filipino citizens coming from or who have been to the Czech Republic within 40 days immediately preceding arrival in the Philippines, including those arriving after January 28, 12:01 a.m. Manila time, pahinungutan ni pungsod. Pero, syempre, Tita Wilma, di ba, magapaidalom sila sa gihapon sa RT-PCR test inang mga pasahero nga ina. Okay? Kabudlay na gid. Although makasiling kita nga ti ang UK variant nga ini sang COVID-19 ang iya sini nga transmission ti mga 70%, no?
although nga wala pa na iya nakitaan nila sang dako gid nga ebidensya, mabaskog nga ebidensya nga makamamatay siya, pero ugaling halalungan siya, no? Halalungan gid siya ya. Na? Na kamuda mga senior citizen naton, yuhum lang hindi ka mo magpaka-stress sina, okay? Ari saylo bala kita. Kaya kung natungod sa sinaiya nga mga balita sining COVID-19 nga ini, ay oo Ginoo ko kag amo nang siling bali naton nga kabudlay kid, amo na nga masiling man kamo nga kakulit kay Tita Wilma na sa pagpahanumdum sa inyo sa mga restrictions kay mga ginadumili, pero wala kita sang mahimo, di ba? Kinahanglan gid kita iya ang maghalong gid. Kay kung hindi gani kita maghalong ti ambot sa inyo da. Ha? Paamo ka na lang na ba? Ambot sa inyo da. Kung hindi maghalong. Anyway, Tita Wilma, padayon man kita. Na? Padayon kita. Sige, hambal ni Presidente Rodrigo Duterte ho. Ha? Kaya ang aton presidente mismo nabalaka siya. Na? Nabalaka si Presidente Rodrigo Duterte. Nga maglabot iya sa milyones ang kasos ng COVID-19 diri sa Pilipinas. Tungod suno sa iya mabutang sa seryoso gidya mabutang sa serious trouble ang aton sa nipungsod. Ang hambal ni Duterte padayon gihapon, no? Ang pagpangamuyo padayunon gihapon nato ng pagpangamuyo tungod padayon ang pagsaka sang kaso nga masobra na sa karon sa 500,000. Sobra na iya sa 500,000. Tingiya hambal nga ginatun-an sa mga scientists kag statisticians kung nga apadayon nga nagasaka ang kaso. Nga posible na amo iyang halinan sang mga nakaligad na nga mga rason sa ni mga pumuloy naton gani masiling tabla indi ayhan tungod sa pagwa-guwa para nga magtrabaho ti anong himuon ta bi Presidente Rodrigo Duterte man na kung hindi ta magwa ka magtrabaho maano na lang tawo no suno man sa presidente ginaako man niya nga wala sang pungsod nga pwede makapugong sa pagwa sang tanan nga pumuluyo magluwas na gid lamang kung hindi na matapna kag mangin problema nga dako. Iniiya nga sitwasyon naton sa karon. So, posible man nga magamit na siya sa iya sang draconian measures para nga magpabilin sa sulod sang balay ang tanan. Kun, ay ho, sila niya mapabilin ang tanan kung nagkakapatay na mga tao sa dalanon. Pero ginaako man sang presidente nga mangindako nga problema. Ang kalanon sang tao, ilabi na sa mga pigado. Kung mapatay ang ekonomiya naton, bangod, wala sang nagatrabaho. Pero iyaliwat man gani ginmensyon nga makabulig sa aton ang pagsunod sa protocols. Labi na ining pagpanghugas naton sang aton mga kamot, ang pagsuksok naton sang face mask kag social distancing. Ang iya lang gid pahanumdum sa pumuluyong Pilipinhon. Himuan ninyo ang husto nga paggamit sang face mask. Kay nga natalupang daniya nga may ara gid man nga nagagamit sang face mask nga ang mga ilong taas manukunda pa nga ilong nagagwa. No? Kay tituod gid man. Marason bala kita nga nabudlayan kita maginhawa pero kung maanad kada okay naman lang. Pero sa tuod-tuod lang, tibalaan mo opening ning ilong ta mo, buhos ang ilong ta. Na tiya nakitaan, nga naga-face mask tuod, may mga tao nga naga-face mask tuod, pero sa idalom sang ilong, nga dapat suno sa iya ang face mask ara sa ibabaw sang ilong, sa idalom sa aton mga mata, tub-tub sa aton sag-ang. Kay siling niya, bisan hindi 100% ang kasiguruhan, nga hindi na makaangkon sang COVID-19 ang nagasuksok sang face mask, pero makaangkon ini sang 80% nga proteksyon kung gamiton kag suksukon naton or itakod naton sang husto.
Ay, sakto gid man, di ba? Ay, ho. Di amoy na sa mga kauturan tabaladera nga mga nagapasaway nan. Ara naman balikon ta man ang mga nagapasaway naton nga mga kauturan. Kinahanglan bala indi gid kita magkumpiyansa kay feeling ko no do sa wala na lang gid ya bala tuod na sa inyo daw wala lang gid indi man tanan kalabanan ang nagapati kag nagasunod pero madamo sa gihapon ang mga wala nagasunod kag wala nagapati kag nagapasaway. Ay ho, ara na 1:56 Action Radio Philippine Standard Time. Madugang pagig ko isa na tungod ni bala sa pagpabakuna kay hambal sang Malacanang aryo pagpabakuna ni Presidente Duterte na ang hambal sang Malacanang mapabakuna iyang presidente Rodrigo Duterte in private, hindi iya nga stubangan sang publiko, pribado siya nga mapabakuna sang COVID-19 vaccine bisan nga madamong nagasiling nga dapat ipakita ini sa publiko. Tinghambal ni Presidential Spokesperson Harry Roque ho. Silingi ang vaccination, hindi pwede himuon kag hindi na pwede nga himuon kag ipakita sa publiko tungod nga gusto sang presidente nga bakuna kay nga ang gusto sang presidente kundi siya bakunahan, hindi isbutkon. Kundi diri sa iya nga buli na. Amo na yung gusto sang presidente, dira siya mapabakuna sa iya buli na. So gindayaw man ni Roque ang presidente tungod suno sa iya, matawag gihapon nga best communicator ang presidente kon kampanya sang gobyernong paghambalan ilabi na sa pagpatuman sang minimum health standards para nga mapunggan ang paglaptas ng COVID-19. So, pila lamang inaiyasang aton mga updates man nga mahaytag sa inyo na tungod sining ginapangatubang naton sa karon nga pandemic and COVID-19. Pero diri sa aton sa Dakbanwasang Bacolod, probinsya kag Western Visayas, yes, gamay lang gid Tita Wilma pero dapat i-update man nato ng aton sini mga palangga nga mga tagpalamati, no? Ang update naton sa coronavirus sa karon diri sa Dakbanwasang Bacolod may 5 kita kabag-o nga mga nag-positive. So nagdugang ina sa aton record nga nangin 5,719 na ang record sang Bacolod City. Sa probinsya naman sang Negros Occidental may 7 nga nagdugang. So may ara na sa probinsya nga 6,594 kunten awon sa aton region Western Visayas na ang record sang Western Visayas dala na kita dira suma total may 34 ka bag-o nga kaso sang coronavirus. May ara na kabugusan ang rehiyon sa 22,798 kag sa sina nga numero 22,798 ang aktibo dira 969. Nagdugang ang mga nag-alalayo, 51. Sumatotal ang mga nakarecover sa coronavirus, naglabot na sa 21,130. Kag pasalamat kita, wala sang nagdugang sa numero sang nagkalamatay. Nagapabilin sa 693 ang aton record nga death toll. Kag sa records ng Department of Health sa kabuusan nga Pilipinas, ang record naton sa Pilipinas naglabot na mo ng hambal sang presidente mo sobra na ta iya 500,000, sobra na ta tunga sa milyon amo na ginakabalakaan niya. Ang record sa karon sang Department of Health may 516,166 na ka mga kaso sang coronavirus ang aton pungsod Pilipinas. Kag sa sinaman 475,423 ang mga naka-recover. Kag ang mga nagkalamatay 10,386. Kag ang record naman sa World Health Organization na gintamwa may naton ang record sa World Health Organization kung WHO may ara na kabugusan
nga 100 milyones, 100 million, no? 100 milyones 824,705 kakaso sa coronavirus. Kag ang nagkalamatay sobra naman 2 ka milyon, no? 2 milyones 167,013 ang kabuhi nga nagkaladula sa bugos nga kalibutan. Alas 2:01 na Action Radio Philippine Standard Time, pero anay ka titawe. Sa aton man mga kauturan dara, sa inyo man mga pagkinahanglan, sa mga preska kang mga matahom nga buhi. Okay, hi and hello. Mayong hapon dira sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati sa FB Live. Kamusta lang dira sa inyo? Mayong hapon lang gid iya, no? At Tia Kim Eriman, good noon, Tito We. Kay Miguel Nambong, mayong hapon man, Tito Wilma. Kag, syempre, hi Tawe, no? Santa Ana Ellen. Grabe ba? Grabe. Sorry. Puerte, no? Santa Ana Eileen March. Amo nang iya account name. Okay? Kay Inday Jean Officer. Okay? Good afternoon, Tita We. Present from Singapore. Keep safe always. Thanks, Tita We. Kay Tony Antonio Beronio, mayong hapon Tita We. Baw, sila niya. Mayong hapon Tita We. Monitor lang ko sa San Gabriel Mabebe, Pampanga. Insakto neton. Thank you. Gida, mayong hapon lang dira sa inyo. Okay, kay Josephine Batapa Rice. Mayong hapon Tita Wams. God bless sa imo. Excited to hear your story today. Thanks, Mom. Tita Wilma mayong hapon, Alex Montesa. Kag kay Lahaw Gigi. Mayong hapon, Tita Wilma, watching from Barangay Handumanan. Good luck on hambal ni Sir Alex Montesa. Thank you, good sir. Tita Wilma, good PM. Monitor lang ko matugnaw di sa Mabini Valladolid. Adlaw-adlaw gidi matugnaw. God bless you. Love you, Tita We. Halong kagid. Okay. Mayong hapon, Action Wilma from Barangay Vista Alegre, Bacolod City. Okay, kay Jory Montiliano. Good afternoon. May God bless you always. I'm watching for a very good news updated. Amen. Zoraida Lucero, thanks, good ma'am. Na? Good afternoon, Tito Wilma. Pag-greet happy birthday, Mia Paunal. So, Mia Paunal, happy birthday. From Joanne Salmeti Isiha. Listening here at Barangay Cartagena border of Sipalay City with rescue personnel, police, traffic enforcer, BHWs. Maulandon nga hapon, it's me, Jigo Mambo. Thank you, kid. Dara sa may borders ng Sipalay City, sa may Cartagena. Mayong hapon dara, ha? Halong-halong gid ka mo, na aton nga mga hindi lang sa ila kundi tanan gid naton nga mga frontliners gakaon kami dito mangga kaginamos wow palaway-laway sila Okay, enjoy lang, no? Mayong hapon po ga-monitor lang kami na from Baguio City. Babe Solis. Mayong hapon to viewing from Panimalayan Oriental, Mindoro. Sa mga taga Mindoro dira, wow, na good afternoon. Dira sa Pinamalayan, Inday Dory Golmatico Ramirez, thank you and good afternoon. Tawe, upo naman ta sa liwat sa matamis mga programa kun kaisa makahangman. Pero napunan sing kadalagan kag inspirasyon. Upod nga may pagpangamuyo, Tita We love you. From Barangay Comaliskis, Don Salvador, Benedicto. Mayong hapon sa inyo tanan.
Anthony Jones Savillo Siblano, hello. Kamusta na ikaw, dira? Good afternoon. Kay Mama Dear mo man. Mayong hapon lang, dira. Inday Giselle Franco from Maaw, good afternoon. Dira man sa ilan na Tuto Erwin Gonzalez. Thanks, Gid. Alex Montesa, karon na lang imo greetings sa. Relax lang daanay, ha? Philippine Standard Time. So, padayon man si Tita Wilma. Yes. Pakigreet lang, Tita We. Basi hindi ko bala ka online, but always gid ko ga-monitor through Transistor Radio. Thanks gid, Tita. Yes, April Joy Buena Flor. Na? Tamyaw ya ko ng iya dearest Tita Pilar Buena Flor sang happy birthday. Thanks good, Tito Wilma. Okay, alas 2:10 na Action Radio Philippine Standard Time. Standby lang. Relax. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao
napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw. ang ito na pagbasahon sa sining hapon, lipot lang ni siya. Kung ako gani palang taon, daw pila lang ni siya kalinyada. Pero kung imo pawalaan, magaresulta sa dako nga problema sang mag-asawa. Na inigin na padala sa aton messenger sang banang nga nagapitawag kay Rodolph. Kagaminsay ni Rodolph sa This Is My Life. Kabay pa nga mabasahan mo man ang akon simple kag malipot nga mensahe sa imo, Tita Wilma. Amon ni ay, Dear Tita Wilma, ako gali si Rudolph. In short, Rodolfo Ged ang akon matuod-tuod nga ngalan. May asawa na ako. 2 years pa lang kami nga nag-asawahay ni Sheila May. Pero abi mo bala, Tita Wilma? Daw nakabatyag na ako sang kaugot. Tungod sa sobra niya nga kahipos. Tungod sa sina niya nga batasan, ka-boring. Kag hindi ko kabalo. Kun bala, nasakit ko na ang feeling niya, kung nagadugsing kami. Kag hindi man ko kabalo, kun bala akig na siya sa akon. Wala man niya ako ginasinggitan. Tita Wilma, hindi siya amusina sang naganubyahanay pa kami. Ano pa, nagapensar ako kung ano bala ang diferensya. Inagid ang akon ginaproblema, samtang wala pa kami sang bata. Kabay pa nga basahon mo man ini, bisan malipot lang, Rodolph. Ay ho, Rodolph, sa imo salamat gid, kag maayong hapon sa imo. Ang hambal, no? May sayings, may mga tigulang na naghambal sina mo. Ang suba kuno nga matinong, madalom. Pero ang suba nga magahod, manabaw. Pero kung ikaw ang papilion, anong gusto mo? Ang magahod o kung matinong? Malinong balahaw? Nan, amo na siya. Tito Rudolph, anyway, sa imo, madamo gid nga salamat kag maayong hapon. May masiling, ano gid ang problemahan niya sina, Tita We? Ba? Ano gid ang problemahan, Abi? May na gani kay malinong ang ilang paggawi sa sulod sang balay. Pero sa tutuod lang bala, hindi nami ang sobra, ara naman kita, hindi nami gid man ang sobra-sobra mo, di ba? Sa bisan ano nga bagay, kag ang kulang, kinahanglan ano ganing hambal ni Tita Wilma, na kinahanglan in moderation ang tanan. Ara lang sa tunga-tunga. Sometimes, pareho sa sining sitwasyon, kinahanglan may gahod man. Kinahanglan may kalinong man, di ba? Kay kung gahod nga gahod, katalak ka, manginit ka man. Kung malinong nga malinong, yes, kung ikaw mahilig sa malinong, okay, pero nagaabot man sa imo ang kataka. Hindi manami, di ba? So, kinahanglan bulubalan silang. Amo na gani nga may positive, may negative. May maayo, may ara hindi maayo. May masakit, may matamis, may mapait pa gani. Hindi bala? So, sa imo, Tuto Rudolph,
no? Okay, ha? Ano kalawigo na ganing hambal niya sila nag-asaway? Almost 2 years, di ba la? Almost 2 years na sila nga nakasal na bilang mag-asawa. Ay, tuto. Maanad ka gid na? Kung hindi ka ka-adjust, tama na siling nimo, ano man na siling balabatunon mo siya, kung ano siya, tungod love mo siya, ginpakaslan mo siya, hakson mo, batunon mo sa hanggot sa baletsyagon mo. Anaron mo na lang ang kaugalingon mo. Hindi mo pwede nga puwarsahon ang asawa mo nga baguhon ang iya kinaugali or ang iya batasan, ang iya kinaiya. Masiling nga gani, gurong iban nga lalaki, ay tisus, hindi ka pa nga mahipos ang imo asawa, wala gahon, wala sa may masinggit sa imo, wala sang pag-abot mo sang mayaw-yaw sa imo or no? Hindi pero sa nahambal na naton, ari ho, hindi ka may ari ka din na, hindi man siya sang una amo sina. Okay. Sa sina nga linya mo, nga hindi man siya amo sina sang una. May rason, di ba? Mga palanggan ito nga mga tagpalamati niya, pwede ka muna karong katag sa inyo sa mga opinion. Hindi bala? May rason kung nga ang sang naganubihanay ka mo, hindi man siya amo sina. Nga subong mahipo siya. Siguro sa una pala istorya man siya sa imo, sang naganubyahanay ka mo. Pero iya nagidya kinaiya ang mahipos nga klase sang babae. Wala problema kung akong imo pamangkuton sang iya kahipos. Basta makita mo kag mabatsyagan mo, responsable siya nga klase sang asawa, mapinalanggaon siya nga klase sang asawa, kag hambala siya. Ano tawag mo sa iya? Be? Love? Ano tawag mo sa iya ga? Kung akig ka, pabaluon mo man ko. Kung hindi mo kaya nga maghambal sa akon nga akig ka, bisan sa imo na lang mga mata, na? Or hindi, pagi na kung hindi sa imo mga mata, sa imo na lang mga aksyon, may ara na mo. Ako balaan ko na kung akig partner ko sa anga akon ba na sa una. Basta makita ko na nga gatabo na ganing kilaya, hala akig na spapanan. Kay may ara na iyang tao, mahipos nga klase sang tao. Masiling kabla ay nano ni himuon ko nga magahod ni siya man. Anong himuon ko nga mag-istorya ni siya? Anong himuon ko nga mag-away kami ni nga duwaman? Kay nga wala sabor man ang pag-asawahay o kung isa ka relasyon nga wala man sang away-away. Let's say, amo na tama kay puson sa asawa, paumod lang nga paumod. Delikado, may na kung kaisa nga paumod, hipos lang nga mahipos mo. Kay nga, Tuto Rodolph, kung mapuno bala na. Amo nang hambal nga kung mapuno, gani ang gantangan, halalungan, kay basi gulpi lang nga kalison, tapos kagyan. So, hindi mo pag-abusuhan ang iya kahipos kag kaayo. Ang iya pagkamapinalanggaon. Halungan mo si Sheila May. Kaysa karon nga panahon, laka, talagsa ka na lang makakita sa mga mahipos nga mga babae. But actually, basiling ka bala nga mahipos, malinong among tublingin mansion, mabalik kayo na Tita Wilma, nga basta ang matinong nga suba madalom. Buot silingon kinahanglan, tung karon mo ang madalom niya nga batasan, hibaluon mo kaysa iya kadalumon or sa kadalom sang iya sinipamatasan nga dapat mo hibaluon, matun-an mo kag tun-an mo gid nga hakson kung ano man ina. Amo inang diskubrihon mo, challenge na sa imo bilang bana. Samtang ara pa kamo sa period of adjustment. Abag-o lang kamo nakasal, first 7 years sa inyo pag-updinay, it's a period of adjustment na sa inyo married life. So, kinahanglan, tun-an mo na, challenge na sa imo. Kaya nga, kung mahibaluan mo ina, i-appreciate siya gid ina, di ba? Hindi ka pa na iya nga, wala kaya ginasinggitan sang imo asawa, di ba? Ang imo asawa, hindi nagger, talagsa ka lang nakakita sang asawa nga. Amo sina, di ba? Na, amo na siling naton nga ang kaayo, ang kabuot, kag ang ka-unique sang kinaiya sang asawa, hindi man or sang bana,
Hindi gid pag i-take advantage sang asawa or sang bana. Kay nga kung kaisa kabudlay man mo, neti kung magsobra-sobra man, kung magsobra-sobra man, ti gamo ginaiya, di ba? Ti kung kaisa mo pa nang halinan ng isa sang kaawayon. Ti kung daw hindi makaya, ti ang ending. Di ba? Okay, Rudolph, salamat gid sa imo gin share. There is This Is My Life. Pero ang mahambal sa katapusan nga bahin ni Tita Wilma, palanggaa siya sang lubos. Halungi siya sang lubos. Kag hindi pag-abusuhi ang iya kahipuson, kag ang iya pagkamapinalanggaon. Alas 2:21 na Action Radio Philippine Standard Time. Yes, ang ato na mga produkto iyas kamay importante nga mga commercials. Yes, Tita Welly, hugo upda sa kahanginan ang mga abyanta sa pag-monitor sa imo programa kay dahapon. Yes, ara si Tatay Fred Madrid, belated happy birthday kay Guillermo Clarito. Ay gimo adlaw-adlaw na gid lang na iyan, no? Naga-enjoy si Guillermo Clarito. Kag sa partner ta sa Lalauran, sa Kalalauran, si SN2 Jonard Ostunal sa Philippine Coast Guard. Philippine Coast Guard. Madamo gid nga panakot. Sakto na? Panakot sa imo programa, Tita Wi. Absent ang manok nga pink sa programa mo nga aman. Thank you, gid. Winston Antipolo, good afternoon. Kay Crispin Hico. Good PM, Tito We. Kamusta lang dira sa imo? Crispin Hico. Lito si Condes, mayong hapon action, Tita Wilma. Watching from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. God bless. Okay, ara man si Momo Moises, mayong hapon ba sa imo? Okay, Kelly Comey. Ara naman. Ara naman gasulod naman ang aton sini nga money trading. Hinay-hinay lang ka modera, ha? Kaghalong-halong gid. Mayong hapon, Miss We, yes, kay Miss Heaven, yes, Miss Heaven, thank you, gid ako, Malumina. Jess Padilla from Binalbagan National High School, good afternoon. Nelda Siguan, si Ma'am, good afternoon, mayong hapon, gid sa imo liwat, na? Good afternoon, Ma'am Wilma, absent yesterday due to brownout, bo. Explain to the max, gid si Ma'am Elizabeth Kagamala, kay nga, adlaw-adlaw ara gina siya gaupod sa aton. Keep safe, God bless and more power. Thanks, gid Ma'am. Bia Jonathan, good noon, Tito Wilma. Sa manamit maghimo sang pudding. Good PM action, Tito We. Monitor always gid from Celine Holmes. Gihapon, keep safe and God bless you always, Tito We.
Susana Tahunera. Good afternoon, Tito Will. Maginagwit ko gali sa Singkang Airport. Family Bingela. Thanks, Gid. Kay Mark Pagid. John Acosta, kamusta na ikaw? Tita Wilma, good PM sa imo. Kay Jocelyn Alerta Cordero Hilyang, mayong hapon man. Good afternoon, Tita. Kanais ka hair mo. Pag-wait me please, mama ko. Rose Valencia, kay kids ko si Lensky, Sian, Zian, Matthew, sa familia Villana Pagid, thanks. Novi Valencia Subaldo, Inday Blaza, good afternoon man. Amor Malayang, sa imo mayong hapon man. Good afternoon, Tito Wen, more power to your program and God bless. Sir Noel Amar, thank you, thank you. Done sharing na ko and likes, salamat gid sa suporta. Na? Manjo Arnejo, salamat man. Grabe snow sa amon, Tito Wen. May snowstorm subong diri sa Niagara Falls, Canada. -10 below 0 Celsius. Tugnaw, gidiya. May heater man ka mo da, sir? Yes, so syempre, no? Ma'am Elchurita Ferrer, good afternoon, Tito Wilma. Siling ni Josephine Betaparais. It might be a postpartum syndrome or depression. Every woman has different effect, I believe. I think they both need to take a vacation. Sila lang nga want to open up and try to bring back the flame. Yeah. Ma'am, thank you again, Ma'am Josephine. No? Bago lang na sila nagasaway mga 2 years, wala pa man sila bata. Pero, nami man ang imo suggestion. Tita we, siling nila mayo kuno ang gahuran kay makita kag mabalaan karon basahon ko na inyong sa on air. Ha, relax lang din na no? Babalikan lang na dugay-dugay ni Tito Wilma. Sa ito na dira mga kauturan dira, no? Sa mga nagapangita na balasang ginpabaskog, ginpa-improve pagin nga klase sang food supplement. Samsung Plus Herbal Capsule. Si Joanne Martin, bilang vlog bloating ako lang channel tapos magkako gali sa mga utan dayon ko nag
no? Sa text hotline ta may ari man di siya nga opinion si 7450. Tawe okay lang na to Basta na feel mo nga love ka gid niya. Balusi lang sang sobra pa. Thanks gid tawe. From 7450. No? Siling naman ni 8421 Tita Wilma, masiling ko sa aton letter sender, dapat maghimo ka sang madalom nga pagkilala. Kaysa amon gani nga 20 years na ang amon pag-upod. Di na to, Tita Wilma. Ang amon pag-upod, hindi pagid amon na ka-perfect ang amon pagkilalahay. Yes, 8421. Salamat gid sa pag-share. No? Tita We, para kay Rudolph, ang matugda ko sa iya nga, lain-lain ang kinaiyas ng tao. Hambal mo, lain siya sang naganubyahan ay pakamo, syempre, may bana na siya nagabag-ugid. Bana ko gani, sang wala pa kami nakasal kay pusipos, gid, baw sang may balay na kami, puwerte ang sunod. Sige lang, Rodolph, hambal, kabay ni 5 years adjustment pa ang mag-asawa. Maka-formal siya. Yes, formal nga pagpangabuhi. Okay, 2919, may damo gid nga salamat. Baw, tikita mo may mga reaction sila. Siling naman ni 7645. Tita We, para sa letter sender, istoryahon. Bisan ako, lainan ako sang gahod. Katamtaman lang, amo lang nang mahambal ko. Aman siya intana sang himamaylan. Salamat sa imo. Kag may damo gid nga salamat sa inyo sa mga reaction para sa aton letter sender. Okay? May ara pa, pero hindi na lang na iya, no? Bunga mga anak mo ang nami lang bala, na siling ganin ni Dailani nila ni Hibuan sa Depaskepis. Ako natamaran man ko sang magahod. Gusto ko malinong kun maakig ako ti magahod hehehe. This 6609 tsakto man may punto man, di ba? Siling naman ni 7645. Tapos na to nabasa ko na siya. Okay. Tita We, okay lang na ang mahipos kun sa akon asawa ko bi kay ang asawa ko kagahod pero mapinalanggaon. Okay, alas 2:33 Action Radio Philippine Standard Time. Kadtuan na nato ng atong sini FYI, ang atong sini mahatag sa inyo nga for your information. Ano to hambal ko kaina sa inyo? Ang cheese, no? Kung magkaon ka cheese, queso, no? Queso or cheese. Nga, may ara mga tao nga mahilig magkaon cheese. Mahilig ka magkaon cheese? Inabilang type mo nga daw, bet mo lang nga, hindi lang siya nami ipalaman, hindi lang siya himuon nga pang toppings sa kung ano man nga pagkaon, kundi nami, gid nga sliceon, kagkaon, may mga taong amo sina, di ba la? Namit gid man ang cheese, mananam. Pero, kabalo ka mo bala nga, hindi lang good, hindi lang siya namit sa sabor, kundi puno-puno man gali ang cheese sing vitamins nga kinahanglanon sang aton lawas ay may mga health benefits man siya. Makabulig siya nga makontrol or matap na ang osteoporosis. Ang cheese kalakip sa mga dairy products nga nagapanguna nga kuhaan naton or source ang calcium, isa kasahi sang minerals nga nagapabakod sang aton mga tulan. Correct na siya. Na? Sino gani sa World Health Organization kung WHO, may 400 to 500 grams ang minimum calcium nga kinahanglanon sang aton lawas every day para malikawan ang anuman nga balatian nga may angot sa stone or bato, no? Pareho pagid sang osteoporosis. But actually, damo-damo nga klase ang osteoporosis mo, no, di ba? Isa pagid dito, Wilma. Ang cheese, okay sa oral health. Okay siya sa oral health. Ang cheese naman, makabulig ini siya para nga mamentinar ang ka-healthy sang aton mga ngipon, ang aton mga teeth, smile
say cheese na. When you say cheese, ang imo nga mangingipon up and down kitaon na. Nami balang settings ang imo mga unto, mga original bala ina. Hindi na false teeth, may pustiso bala ikaw, nan. Hindi lang niya silinga na ginapabakod sing cheese sa imo mga ngipon, kundi ginaprotektahan pa sa decay o kung ano man nga makaguba sang imo ngipon. May guba ngipon mo? Ako ba? Dula man. Okay. Kag isa pagid Tita Wilma, isa pagid okay sa oral health. Ano pagid? Abi ninyo, ginapunggan man sang cheese ang mga common cancers. Kay nga, suno sa pagtuon, dako ang nabulig no, sang pag-consume sang cheese, di nga chess, hampang na, sang pag-consume or pagkaon natin sang cheese para nga malikawan ang risgo sa cancer. Especially ang colorectal cancer. Gali. Okay. Muna, gali. Hoy, sa mga, sorry Oy, taning hambal ni Tita We. Sorry, kid. Nami ni siya pagkid sa mga babayi nga, sa mga babayi nga mga nagabusong. Para sa mga nagabusong, okay lang nga magkaon ikaw sang cheese. Kaya nga, hindi lang ina makabulig sa hindi lang ina makabulig sa maayo nga development ng baby sa imo tiyan, kundi pati man sa imo mismo. 1,500 to 2,000 milligrams every day ang kinahanglan mo nga calcium kung ikaw ang nagabusong para nga malikawan man ang lain-lain nga masakit kag nagapabaskog sang immune system, di ba? Ang cheese particular na ang Agoda? Yes. Okay na siya nga pampabaskog sang immune system kay nga rich gid or puno-puno or bugana sa probiotic bacteria nga mong nagabulig para nga mapabaskog ang aton sa resistensya. Sa pihak naman sa mga nahinambitan naton nga mga manami nga benefits sa pagkaon sang cheese tandaan lang gid naton. Ngang sobra hindi man husto. Ang sobra hindi man husto. Insakto, ang sobra hindi man husto, di ba? Masiling ka nga paborito ta ang cheese para sa pagkaon o kung ilimnon, dapat moderate man sa gihapon ang pag-consume naton sina para good kita tanan. Okay? Hindi lang magpasobra. Ay, sambal ni Tito We na may magkaon sa tag-isa iya ka bar ka unon mo. Hindi. May ara lang nga dapat natin consume every day. Okay? So, ina nga ton FYI for today, bisan paano, at least katag kita informasyon, nga nami gali magkaon cheese para sa inyo. Alas 2:39, Action Radio Philippine Standard Time, ay kung may plano kamo dira nga mag-loan, tungkol kinanglan ninyo cash, ara ang Golden Sand Finance Corporation. Ano man nga klase sang loan, okay,
Hi lang da kay Jomer Quales Leonas watching from Dinagat Island. Hidlaw man tada ba? God bless. Okay. Sir Jomer, halong man kamo dera. Riza Ramirez Kalipong, Tita Wilma, maayong hapon and God bless. Sa inyo dera, salamat man. Kag syempre, ara man si Merls Labrador. Si reaction niya pa ni sa ginbasa tagina nga letter siling ni their Merls. So, mas nami kun mahipos kay kalinong sang magahod basta palangga ka lang niya. Sa magahod ko no importante basta palangga ya lang ka. Okay. Josephine Batapa Rice, yes, siling ni ma'am, I misheard. Wala pagali sila anak. Okay lang ma'am, thank you kid. Na? Good afternoon, Tita We. Nag-watching live diri sa Barangay Lukuton or Lukutan from Femi Belmonte. No? Salamat man. Tita Wilma, okay man na. Basta may constant communication lang both. Kag we love each other. Basi, hipuson lang gid siya yaho. Kung iya, gid balay nga kinaiya. Di ba, ma'am? Yes. Amo gina siya may ara gina nga mga tao nga amusin ang ila nga quality. Okay. Okay, dali lang gid. Kag may bagin pakita ni Sir Noel Amar ang snow dito sa Canada. Wow! Makita wow kay wala diya snow sa aton. May snowstorm sa amon Tita We. Ay, kahit na maghalong-halong lang kamo daan, no? Di ba, Tita Wilma? Yes. Kinanglan halong lang gid Tita, maayong hapon, mapag-greet lang kami sa imo sa Transistor Radio. Okay, karon. Basahon ko na ang inyo sa greetings no, dira sa Kawayan. Salamat, gid. Kaga magluwas man sina. Ara siya. Mga gahuran ko, no. Si Tita We, isa na da sa gahuran. Sang una, hindi ko lumagambal. Pasubong pambala-bala. Ay, parte. Paamo ka na, bla, na. Okay lang na siya, Melchorita Ferrer, ngayong hapon lang dira sa imo kay Lorena Mahinaya Vasquez. Yes, good afternoon man kay Jocelyn Alerta Cordero Hiliang. Ging Fortunes kay Virgil Pinda. Yes, Winston Antipolo, good afternoon man. Kay Jory Montiliano, kay Inday Jean, also sir, kay Eva Orborn, Cagayan. Rain Rose Valenzuela, kay Janeline Mendoza, kay Atia Kim Eriman, thanks, Gid. Nunoy Tahones, kay Serena Grande, good afternoon and hi. Belio Joabel, kay Mayumi Goda, Mayumi, good afternoon, how are you? Mary Rose Esoy, Magdasal. Tuto Christian Monterde, dira sa Punta Taytay. Vinly Caniel, thank you man, kay Edwin Pantaras. Christ Kari Paul Javier, Tanatan, salamat man. Kay Angela Liarte Gayon Dato. Jensky Salmeti, salamat man. Okay, pag may time karon, balikan ka mo man ni Tita Wilma, ha? Prince Vivilia sa Segovia, pa-shout out po, sakit. At kay Rusty Galicia, salamat man, ha? Balikan lang gid ka mo kar ni Tita We. Thank you, kid.
Madam yo anay kita happy birthday sa mga nagasaulog sang ila kaadlawan karon nga adlaw. So happy birthday sa aton mga celebrators today. Ano gani Tita Wilma? This January 27, 2021. Okay, happy birthday dira kay Tita Pilar Bueno Flor. Halin ina kay Inday April Joy, halin ina kay Inday April Joy Bueno Flor sa imo Tita Pilar, happy birthday. Okay, kag Gaston na sa gali subong April Joy Bueno Flor Gaston, thank you Kian sa iban paginaton nga mga kauturan dira nga nagasaulog sa ila birthday, happy birthday man. Okay na Tita Wilma kag dira sa nagapamati man ari kami upon ni Sir Desiderio, ni Mama Taanji, Tajina, kag akon mga cousins. Hindi ako maka-join sa FB Live kay gaulan diri. Waay mayo signal. It's okay. Salamat gid kay Maria Luz Grijaldo magkunat. Good afternoon, Tita Wilma. Okay? Yes, kadto na kita sa pagbasa sa mga zodiac sign para man sa iton tagsa ka horoscope karon nga adlaw. Kung neto ng zodiac sign nga, Aquarius, ang mga Aquarius, amoy ining mga netao inaro 20 to Pebrero, just si 8, feeling good ang mga Aquarian karon nga adlaw. So, ginatong mayong ila sinipamatyaga na namian man sila maghagay istorya na amo inang inyo himuon Aquarius adlaw-adlaw para nga mangin positibo ang tanan nga bagay nga inyo himuon. Sa mga single nga mga Aquarius, don't worry sa mga nagapangaluyag dira. Kay nga, may ilang na kay hindi ka mo na match, Gag, isa pagid. Kung padayunon mo ang imo pagpaninguha, Aquarius, magabago ang dalagan sang imo kabuhi. Mga maswerte mo nga numero, 6, 32, 46, 29, 13, kag 52. Turmeric yellow is your lucky color. Pisces, ang mga Pisces na tao, Pebrero, 19 tubtob, Marso 20. Sa kada plano mo, sunod sa imo horoscope, Pisces, kung ano man ang imo purpose, yes, mahatagan ina katumanan. Mangin istable ang dalagan sang imo kabuhi. Padayon na lang ang imo kaayo, kag ang imo pagpangamuyo. Rizali, hello, mayong hapon man sa inyo. Maswerte ninyo nga mga numero Pisces, 5, 23, 48, 14, 32, kag 11. Ruby red is your lucky color. Sa mga Aries, Marso 21, tubtob, Abril 19. Kung ikaw, Aries, may mahuyang nga balatyagon karon nga adlaw. Maka-experience ikaw sang di pag-intindihan ay dira sa mga upod mo, Palayo ka na lang, Palayo ka na lang sa mga tao nga ineng mga makabibili na ito, mga chismoso. Kung hindi mo gusto sang gamo, ikaw na lang ang maglikaw. Maswerte mo nga mga numero 1, 13, 26, 39, 10, kag 14. Cyan blue is your lucky color. Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Wow, may negosyo ka online, Taurus, sa mga Taurian din. Kung ikaw may negosyo online, ba dululungan ang nag-aabot ang imo mga orders? Gani, tama sa imo kabisi. Pero hindi mo man pagkalipatan kung ano man ang kabisigi na kabisihan mo dira, protection ni kag atipan naman ang imo ikaayong lawas. Mga maswerte mo nga mga numero, 43,
14, 29, 31, 20, kag 28. Cinnamon brown is your lucky color. Gemini. Ang mga Gemini na tao Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Gemini break. Break ka anay. Kag haklua. Ang kaamyon. Ba kaamyon gidya tawa? Yes. Akloon mo ang kaamyon sang mga pres kagabula. Kay makahatag ina sa imo sang natural nga klase sang energy. Mga maswerte mo naman nga mga numero karon nga adlaw 3, 36, 15, 29, 41, kag 25. Tangerine is your lucky color. Sa mga Cancer naman. Ang mga Cancer na tao Hunyo 22, tubtub Hulyo 23. Cancer bisan pandemic, mabakal sa gihapon ang imo mga produkto. Hindi ka lang madulan sang paglaom, i-post mo lang online. Pero kung may tsansa nga makapangita ikaw sang lain pagyed nga source of income mo, himuon mo man para makapadugang-dugang. Mga masuwati mo naman nga mga numero 5, 23, 37, 13, 22, kag 15. Lilac violet is your lucky color. Nabatian nato ng unang nga bahin sa aton mga zodiac sign. Ang aton horoscope paagi sa aton zodiac sign karon nga adlaw. Pero hindi naton pagkalipatan para naman sa complete management sa aton liver, syempre Bioflow. Kativir, mayong hapon lang dali lang na siya. Gina Galon Pagsubiron, good afternoon Tito Wet, live streaming lang kami dari always sa FB. Gina Pagsubiron dari sa Baguio City, thanks Gid. Okay, salamat Gid. Kag, Marisa Labrador, salamat man. Kag Fernie Espanyola, dari sa Lukutan kami Tita Wea, salamat Gid. Price Vay Villesa Segovia. Pa-shoutout po. Sakit. Kaka Rusty Galicia. Nunoy Tahones, good afternoon to ones watching FB Live from Purok Seresa, Barangay Uringaw, Kabangkalan City. God bless. Kagaraman si Ma'am Maria Luz Grijaldo Macunat, Rizali Yaskativir. Salamat gid kag mayong hapon man sa inyo dara tanan. Salamat kag salamat gid na. Okay, enough na ina. Thank you kid. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan.
Action Radio. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolon man sa gihapon, madayon Action Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Si Roger Argel Banlas, salamat gid. Kag kay Zuzaine Bautista Norbe, watching from Purok Esperanza with love. Okay. Ronelyn Nicor, salamat man. Mayong hapon lang dira sa inyo. Action Radio Philippine Standard Time, impunto las 3. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of Mercy, we trust in you. Namuyop din ninyo si Tito Wilma para sa Orasyo Emperata baituk sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sa kinaiya
kaginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Madamog nga salamat sa inyo mga palangga nga mga tagpalamati sa pag-upod ninyo kay Tita Wilma Tagse kahapon sa pagpangamuyo sang orasyo imperata batok sining pandemic nga ton ginapangatubang ang COVID-19. Hindi kita magpadaog, kita sa gihapon magapadayon. Okay? So sa siniman nga bahin, wala na si Tita Wilma sang panahon, pasensya gyud apang kita magapaalam sa itong pagpangalagad sa This Is My Life. Sa karon nga adlaw Miyerkules, Enero 27, tuig 2021. Ang itong Bible verse for today halin sa 1 Peter chapter 4 verse 1. Therefore, since Christ suffered in his body, arm yourselves also with the same attitude, because whoever suffers in the body is done with sin. I can't say goodbye. Mga palanggan ito nga mga tagpalamati, madamogin nga salamat sa inyo. Boss na naman kita mag-aop din ay. Standby na sa matahong nga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.